Present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Analytical, fearless comment. Aksyon Firing Line! Aksyon Firing Line! 52 minutos na kaligan sa tak ng alas 6 Aksyon Radio Philippines Standard Time. Salamat mayong gabi naman. Bakulod kag Pilipinas. Yari kita sa isa naman kabag-o nga edisyon sang inyo sining palatuntunan. Aksyon Firing Line! Firing Line! Inyo ka aksyon Marlon Hinuvoya sa Sabado nights nga pagpangalagad. Aksyon Firing Line! Kamusta man ang inyo sini Sabado subong, laban na gid sa mga nagaplano pa nga maglambiyong maglagaw-lagaw sa mga maskara sites, maskara festivities. Bangod na sa mga adlaw, amo nang katapusan nga Sabado sang Maskara Festival. Action Firing Line! Pero may boss pang adlaw Domingo amo naman ang pinaka-highlights sa mga kaksyon sa nasilintara isa ini ka-signifikanteng adlaw para sa Bacolod. Sa gihapon, nagasaulog kita sang highlights sang Maskara Festival. October 22, 2022, umpisa kahapon gin sugdan ang pagpatayan sang bongga madinoagon kag daragko nga mga palagwaon. Action Firing Line! Tuman kagahod subong sang Bacolod mo, partikular ang downtown area kag mga mayor nga dalanon gahod nga may dalang pagsinadya bangod sa nabilin nga duwan na lamang kadlaw nga kahiwatan sang Maskara Festival. Action Firing Line! Firing Line! Sa mga kakso naton nga bisita ta o kung mga turista, lokal man o kung dumaloong kabay pa nga mabusog kamo hindi lamang sa mga manamit kundi pinasahi kag kampiyon nga mga pagkaon kundi pati man sa mga aktibidad nga ginapatigayon. Action Firing Line! Kung dumaloong o kung foreigner gle kung nagamonitor gaman sila na hindi na sila guro kaintindi sa Ilonggo, no? Action Firing Line! Dapat English gina mga kaksyon. Oh, to all the foreign visitors, hope you enjoy the festivities and have a great time. Action Firing Line! We hope you enjoy the events from this year's Maskara Festival. Okay, man to English to? Action Firing Line! Firing Line! Sige lang. Alright, okay. Sa sining edisyon sa Action Firing Line, from time to time, kaksyon magahibalo kita sa nga sitwasyon sa pila sa mga maskara sites diri sa Bacolod City parang ang yara subong sa ila sa nga puluyan ang mga ara sa malayo nga lugar kag naga-monitor lamang sa radyo kag Facebook Live sa Action Radio Bacolod. Babalaan man kung ano ang senaryo sa Bacolod subong. Dungan sa ika 22 ka adlaw subong konisipon naton nga selebrasyon magka-aksyon sang Maskara Festival kamang ti Oktubre 1 nag-umpisa ang mga aktibidad diri sa Bacolod. So tutok lang, sit back, relax and enjoy sang mga balita sa sini nga palatuntunan. Action Firing Line! Antes pa naman ang taran, antes ang atos sa nga mga balitaan, dari kita nay importante ni
lakat sang tiyempo. DYEZ, Aksyon Radio sa Bacolod. Weather Update. PDMPD o po dato na Aksyon Malvin Fiera. Aksyon Malvin, mayong gabi, please come in. Yes, mayong gabi si Aksyon Marlon kag sa tanang tagpalamati. Ibalaon nato ng pinakauling nga lakat sa panahon Oktubre 22 tuig 2022 Sabado nga gabi. Ang atong ginabantayan nga tropical depression nga si Obet Aksyon Marlon, ang mga alas 4:30 kay nasing hapon nakagwa na gid man sa atong nga Philippine Area of Responsibility. Sa subong ang naga-dominar nga weather system sa aton ining natawag naton nga northeast monsoon kon amiha nga nagaapekto ya sa napunta nga bahay sa Northern Luzon kag intertropical convergence kon ITCC nga nagaapekto man sa Mindanao. Ang Davao Region, ang BARM, Sumuman, Zamboanga Peninsula magalumo ng kalangitan kag lapta-lapta ang mga pagulan o kung pagpangilat ng kagpagpanagoob nga dulot naman niya sang ITCC. Ang Cagayan Valley, Cordillera Administrative Region may kasarangan ng panahon magluwas lamang sa mga isolated ng mga pagulan nga dulot man sang amihan. Ang Western Visayas, lakip naman ang Negros Occidental, Bacolod City, maka-experience bang kita sa natawag naton nga kasarangan nga panahon kag may mga malagi nga mga magulugalo mo natong kalangitan, subuman mga isolated ng mga pagulan nga dulot man sa localized thunderstorms. Mahinay tubtob sa kasarangan nga uyop sang hangin gikan sa Sidlangan kag namin na Sidlangan na nagayong probinsya sa kabukusan nga bayan sa aton probinsya kag kadagatan sa probinsya, may kasarangan tubtob mabulo-balod. Ang aton nga adlaw nagatunod alas 5:28 sa Kabagabutlak, alas 5:37 buwas sa aga. Ini si Melvin Piero sa Provincial Disaster Management Program Division. Padamo salamat kag mayong gabi sa luwat. Action Firing Line. Melvin Fiero, ang PDMPD, ato sa nga weather forecaster, Provincial Disaster Management Program Division, sa bunggid nga pagpangalagad naton. Action Firing Line. Ano ba lang ibang ato kung anong mga balita nga dapat ato sa nga pagatutukan sa balita nasyonal, ang Percy killing, ang pagpatay sa radio broadcaster nga si Percy Lapid nga ang kaso tutukan gid sa ato sa gobyerno. Anong labing ulihid na nga balita? Action Firing Line. May findings na ang autopsy sang National Bureau of Investigation kon NBI sa bangkay sang ginatawag nga middleman sa sading krimen gani, no? Nga si John Villamor. Ang resulta, napatay siya bangod sa hemorrhage sa korason. Way man sa nakitaan nga sinyales nga mayara sang external physical injury. Muna resulta sang autopsy sa NBI. Action Firing Line. Gin paraffin test man siya mga kaksyon. Ang lawas siya, gin paraffin test para ngati basihan kun bala nakapalupok siya sa pusil o kun wala. Ang resulta sini negatibo man. Action Firing Line. Kaya nung bot siningon sini, si Villamor gin hemorrhage sa korason matapos nga mabatian yaw kon mabalaan niya malita nga ang self-confessed gunman sa pagpatay kay Lapid nga si Joel Escorial nagsungka sa mga gobyerno. Grabe gurong kulba niya. Action Firing Line. Golpe sa gin atakis korason kag napatay na hemorrhage. Action Firing Line. Ang pamangkot na rin makaksyon na tuldukan na ba ang isyo kag pagpaduda sa publiko. Ang sabas na uway pa nga kay subong nga Sabado, ang pamilya mabasa nga maning pamilya ni Lapid mayara sang panawagan nga dapat mahimuon gid nga independent autopsy, dapat liwat nga autopsy atong dapat mayara sa lain nga medico legal team nga maga-autopsy sa bangkay ni Villamor para nga madula ang mga pagduda. Action Firing Line. Ano ayhan ang labutan sang saning kaso, ang isa pa kaginabantayan diri kon ano ang ibulgar sang ginasiling ikaduwa. May ikaduwa nga middleman di mo sa pagpatay kay Lapid. Subong ara sa kustodiya sang BJMP. Ti ang publiko kung di magbantay sa mayos dalagan sa ring kaso ni, base sa ulihi ang mga pagdudabla kag kuno-kuno nga may ara sang kalokalo sa investigasyon nga ginapatigayon base kon alibunaw na lang sa ulihi. Action Firing Line. Normal na mong may pagduda ang publiko. Gadi, kita nga publiko, kita nga mga tao,
no? Gyapon bantay ta sang dayo. Action firing line. Ano pa ginibal sa nga balita sa national balitang saka? Oh. Mayo kung saka sa sweldo sa mga may trabaho, kundi kampyon. Action firing line. Pero ining balita nga saka niya sa presyo sa mga sardinas naman sa lata. Oh no! Sinong hindi mag-onos na? Sino ba lang manamian sa nati benepisyo na kagpabor sa mga negosyante, sa mga manufacturer, sining canned sardines nga ginatawag protein di ginamayo sa mga bumalakal. Action firing line. Ang mga canned sardines ang ginapanawagan nga pwede pasakaan ang presyo sila kay ang mga manufacturers rin na nawagan. Nga kung pwede 3 pesos kada lata ang ipasaka sa ila sa nga produkto kay manti gasaka man kunong presyo sang gatong. Action firing line. Presyo naman sa produktos petrolyo ang nabasulan diho o kung ginbasihan. Ay isa pa sang rason nila diri kay naghuyang ang bayluhan ay sa peso. Kay isa pa diri pagsaka man sa presyo sa mga imported ining gitawag nga tin, T-I-N, tin sheets, no? Tin sheets. Amo ning ginahimo nga lata. Action firing line. Nagmahal man, ti damo sila sanggin basihan ho. Ang hambal ni Canned Sardines Manufacturers Association of the Philippines, Executive Director Francisco Buencamino, ang ginaabi-abi nila, gina-welcome nila ang ginsiling sang DTI. Nga may edman ko ginatunan sang DTI ang pangabayo kon request sang pila ka mga manufacturers sang canned goods kag bread products. Ang pangabay simple lang, tugutan nga makapasaka sa presyo. Action firing line. Ginatunan pa na kuno sang DTI. Subong ang mga babalakal way na nagapamati kung kaysa sa balita mo. Angot sa saka sa presyo sa mga balaklon. Kaya nga, ang kalabanan mga kaksyon na mongol na sang sinakaay sa presyo sa mga balaklon. Way pa labot ang presyos gatong. Namungol na daw. Ang ginahimo sang iban, kumod-kumod na lang kag yambi. Action firing line. Diretso na lang sa merkado kag mangumpra. Kung pila lang ang naiguan sang unod sang bulsa o kon wallet mga kaksyon, amo na lang na ang ginabakal. Action firing line. Minano kapanawagan sa gobyerno nga dapat aktuhan ang sinakaay sa presyo sang gatong kag balaklon o kon mga basic commodities. Nagapabilin sa gihapon nila nga palamangkutanon, way gihapon maaktuhan na. Kag damo ka siling ang pagkabungol sang gobyerno tanaw, nagbungol na gid. Action firing line. Hasta lang ka wakal kon kaysa kag pasalig. Labi na gid nagligad to nga mga eleksyon bla kampanya to. Grabe to mga kandidato. Grabe ang singgitan nila mo. No? Nga pagitaan pa maagi. Parang mapunggan na din sinakaay sa presyo sa mga balaklon. Action firing line. Na punggan way gid Ti mo nang gwa makakson gano intuon pang amo para magdamo bla. Action firing line. Ayo pa magpalahimunong ka maghilipos ka mo na mo, no? Sang hala ka tikal kag wakal ka pasalig bla nga way man miura. Action firing line. Way man sa maayo nga nadangatan, no? Kun way sang may mahimo abi parang tao. Action firing line. Firing line. Subong ang mga Filipino ginatingwaan na lang nga maanad na lang. No, maanad na lang sa ang kaugalingon nila sa kategaduhon kag sakay sa presyo sang mga balaklon. Nagatangla na lang iban sa ibabaw. O kag nagapangamuyo na lang kabay bugayan sila sang kayuhan. No, amo na lang na ang ginahimo sang kalabanan subong. Action firing line. Alas 7:06 Action Radio Philippines Standard Time sa Luhanta ang balita lokal. Standby kamo kay may pinasahi naman ko nga balita nga munuhon sa inyo, dugay-dugay, nagligad to, may pinasahi kita nga balita, again, fiestahan sa publiko. Subong may pinasahi naman kita nga balita sa lokal, standby lang kamo. Action firing line.
Unahon ko lang muno ang ining una nga pagbisita ni Presidente Marcos sa Bacolod matapos ang iya kadalagan sa nakaligad nga eleksyon. Matabo dali buwas nga adlaw. Action! Firing line! Firing line! Way niya sang pinakadako nga balita sa Bacolod buwas nga adlaw kundi ang pagpadulong sang pinakamataas nga leader sang Pilipinas diri sa Negros Occidental kag syudad sang Bacolod. Ang isa sang pagatambungan niya amo ang closing activities sang Bacolod's Maskara Festival. Ang pamangkot kung barayon kung hindi subong nga Sabado, masabat na na. Matuldo ka na ida magkaksyon. Kaya may statement na ganigin pagwaho ang Office of the Press Secretary nagasiling ang attendance ni Marcos sa Maskara Festival ay isay na kapamatuod sa isa nga commitment nga ma-promote ang lokal nga turismo agod nga mapabangon ang industriya sa turismo sa bugos nga Pilipinas. Action! Firing line! Bisan pa nga mayara yapon hangkat subong kaginat mga tubang ang pungsod ta kaya arag yapon ang COVID-19 nga pandemya. So, dayon na, no? Dayon ang pagbisita ni Marcos kung ako maglantaw. Kaya may arag na statement gani ang Office of the Press Secretary kaya may mga nag-inabot na di. Nga mga member man sang Marcos family. Action! Firing line! Ang ginahulatan na lang ang patod nga oras buwas nga adlaw. Tekon oras ang pamangkoton nyo kung ano gid ang oras pag-abot na rin ni Marcos, inayawagi na ginapahibalo. Ako hindi ibang gani kung na iya gusto nga maghambal sa inyong amo ni oras ho. Kaya normal na nga basta sa pagbisita sa presidente, way na sang patod nga oras nga ginapalayag. Action! Firing line! Ti kahapon palang Biyernes, ang presidente na mismo ang nanawagan sa mga Filipino nga magpartisipar sa tuigan nga Maskara Festival kag i-explore o kung kinalahon gid sang tulid ang Bacolod. Nga nabantugan di lamang sa Pilipinas kundi sa bugos sa kalibutan nga the City of Smiles. Action! Firing line! O galing ang maka-smiles o kung makayuhom subong, amo lang ang may garastuhon, di ba? Kung may kagastuhon nga makalagaw ka sa Maskara site sao, Action! Firing line! budlay maglagaw ka maghala ka kalambiyong gaway ka sang kuton sa imo sa nga bulsa kag kuwaon bisan sinsilyo na lang si imo sa nga pitaka. Action! Firing line! Firing line! Ang guwa sa na mga kakson, ti pahimunong kadalang kag magpakuribong kadalang sa banga, hindi tiner ka lang sa imo sa nga balay. No? Kay white ka man sang gastuhon, ina sugo gyapon ang sang kapigaduhon, ti ga super gapon kapigaduhon ang kadamaan nga mga nakulod kag negrosanon mo. Pero ari ang isa pa kadapat tandaan sa publiko. Kay antes ang pagkadto ni Marcos sa closing ceremony sang Maskara, kung basihan ta ang report magkakson magasaksi ini siya anay una sa inauguration, ma-inauguration mo nga pati gayunon dara sa the Upper East kag kag pag-unveil sa Township Barker sa Bacolod City. Ti sa mga nagapamangkot naman kung sinong upod ni Marcos kadtos Bacolod ang palasyo nagsiling nga si Vice President Sara Duterte ang isa sa mga posible lang way pa konfirmasyon kundi posible pa lang nga makaupod ni Marcos. Action! Firing line! Firing line! Ang First Lady nga si Liza Araneta Marcos, kahapon pa lang niya, ari nag-abot na dis Bacolod. Upod ang duwan nila sa mga kabataan. May report ka na baton tagani nga si ang First Lady may ginbisitahan nga isa ka syudad. No? There is sa Negros Occidental. No? Somewhere sa may Southern Negros to mga ka-action. Balon man kamaguro na, no? Basta gani presidente ang nagabisita sa Bacolod labi na kon Maskara Festival. Mayara gani nga nagaupod nga senador o kon kongresista man og galing, way lang nagapabalo nagalusot lang na kon kaysa kahit sama-sama kon presidente na gani ang magbisita mag-aksyon. Ang sentro sang balita siyempre ara sa presidente, ang sentro sa padulukan sa mga tao ara gid sa presidente. Action! Firing line!
Ano ayhan ang kaundan man sa mangin pamulong-pulong ni Presidente Marcos buwas kadlaw man? Di ko na ko maglantaw hindi gin madula ng angot sa turismo siyempre. Kaya nga festival mingin kadtuan niya. Pero ang pamangkot dere maiban pa balang tambungan si Marcos. Sigurado ko ya, may mga opisyal kita dere sa Bacolod kag Negros Occidental nga abi-abi gid sa pagbisita ni Marcos mga kaaksyon kag base malita may base kun may separado pagigani iyang sinapulo kon istoryahanay mo. Action firing line. Gani boss makaaksyon tutok lang kita diri sa Aksyon Radio Bacolod bangod Aksyon Radio Bacolod idulong man sa inyo ang matutuon nga senaryo sa una nga pagbisita sang presidente since nga siya ang nagdaog na kaligad nga eleksyon. Amo ning una mo nga pagdaog niya sa una nga pagbisita niya sa Bacolod umpisa nga nagdaog sa nakaligad nga piniliay. Action firing line. Nano pagin ang iba sa nga mga balita sa bahin sa nga lokal las 4:05 p.m. Alas 4:05 kainas ang kaagahon. Amo ning oras na hindi gid malipatan sang kalabanan. Action firing line. Abi na kun ara ka sa mga mayor nga dalan sa Bacolod nga may maskara festivities mga kakson di mo gid di malipatan ang oras nga alas 4:05 kay amo ning oras kaina nga nagsugod gid ang ginatawag nga signal jamming. Action firing line. Firing line. May shutdown sa signal sa mga mobile networks kung ang cellphone users ara sa lugar nga ginahiwatan subong sang mga aktibidad sang Maskara Festival. Why na sang phone calls, hindi ka makapadala sang text messages kag hindi man maka-access sang mobile data. Amo ni gani kagabi pa lang ginpanugyan ko na sa mag-asawa kag sa magkahagugma nga pamalon nyo gid ang banan nyo, asawa nyo, nobyo nyo, kunobyan nyo nga may signal jamming kaya kung magkanto ko sa lugar nga matabuan nga may signal jamming kag nagpadala to message sang imo sa libana, asawa, nobya ako nobyo ay hindi ka makareply basi maglinaway pa kamo. Action firing line. Inakon way makabalo to ang imo sa nga partner. Amo na kaimportante nga pabalon nyo gid kag kung way balo ngita na lang kamo lugar nga may signal. Action firing line. Kabay pangaway sang tantong na napiktuhan ha sa sining signal jamming ni labinas patag sa negosyo bla ang pag-shutdown sa signals makakson te aprobado na siya sang National Telecommunications Commission. Ang isa diri sa mga lugar ho mo di Upper East dara sa makilid sang dalan circumferential lapit na sa Bacolod City Government Center ti dira na masaksihan subong ga sugod na gani subong kon di ko magsala ang electric maskara float kag dance showdown pati ang street kag arena dance competition. Action firing line. So Mega Worlds, the Upper East kag Bacolod City Government Center grounds kag sa mga palibot sini isa lamang ina sa apektado sang sining ginatawag nga signal jamming. Las 4 kag tubtob balang alas 8, no? Dutay na lang penitensya kag antos ang atos sining eksperyensya. Action firing line. Pero buwas siya medyo labig daw buwas gani. Kung kayong buwas ang report ka na ba 12 p.m., 12 noon to 9 p.m. Oh. Hindi man ni bagong signal jamming ni kay permi na nagay na implementar sa kada pag-abot sang mga pinaka VIPs, mga importanteng tinuga, mga opisyal ta sang nasyon for security reason maina mga kaaksyon. Ti nagadalom na subong ho ang kagabihon. Kamusta ang sitwasyon subong dara sa mga Upper East? Ang pag-perform na sang 17 ka mga partisipante sa electric maskara aber dugay-dugay pamatian tabi kag hibaloon ta no kung anong pinakaulihi dara nga sitwasyon plus ang seguridad ginapatuman man sa gihapon aton man ginabantayan labi na sa mga ilimdan kag kalingawan nga nagabaha ang ilimdon kag sumsuman. Action firing line.
Depende na karon na kung maka-signal kita kay nagapaningguha man kami, nagapangita kami sa babaagi para nga maka-contact ka sa signal live and direct mismo sa ato sa nga mga aksyon na unit reporters nga nakadestino na subong sa nakalain-lain nga mga areas nga may ara sa aktibidad may kantaran sa maskara. Action firing line. Ariho, angot sa nga balita ni Makaksyon kay kung may signal jamming, medyo okay lang na basta may suga kag wala sang brownout. Di ba? Pero kung wala na gani sang signal ang mobile networks, kag natabuan pa nga may brownout baw. Kasi kung dirita babatian blang hinugyaw sa mga tumanad awhaw. Hinugyaw hindi sa kalipay, kundi hugyaw nga may paaman pamuyayaw. Action firing line. Firing line. Muna sa ang pamangkot diri paano bala mapasiguro kakon may magluntad nga unexpected power interruption sa Bacolod matagan dayon sa aksyon. Kung may magluntad gid man nga brownout, aktuhan sa giliyon agod mapabalik ang power sang kuryente sa barasig nga tion. Oh, ano ba lang ka-importante? May baluan sa Bacolod nun subong ang pagpasiguro sang supply sa elektrisidad. Importante. Kaya kung inyo madunduman, kung balikan ta ang kahiwatan nagligad sa Bacolod City Government Center, nagligad ng October 8, kung ikaw magsala mo, no? Sa first 100 days nga presentation to bala ni Mayor Benitez, di bala may gulpi lang to nga pagligom dulom, hinali lang na dula to ang kasanag kag ginbuslan sang kadulom, pero wagin man to magdugaya, no? Nabalik man ni sige dato ang power sang kuryente. Action firing line. Pero subong nga ari na kita sa highlights sang festival kag subong man nga adlaw, sige ang pagdamo abot sa mga bantugon nga personalidad. No, may politiko, may artista, pati vlogger gani mo kag influencers nga ginatawag. Ari sila nagtipon sa maskara subong. Oh, may brownout ba kon wala? Arin good news sang Central Negros Electric Cooperative kon Seneco. Manabakulod ti sakop sang Seneco mo. Kahapon pa lamang may ginpabaluna ang kooperatiba ang Seneco nga sila ang nagaupod sa selebrasyon sang maskara. Ganin di man pwede nga magpatumbaya sila. Action firing line. No? Pa-standby gid sila sang mga technical crew nga naka-alerto agod mapiho ang uninterrupted power supply. Amo na ya, no? Then bala naka-standby ini nga mga crew pila ang puwersa nga ginpadala para magresponder diyon sa naman nga power-related emergencies. Makaupod ta ang Public Relation Officer sang Seneco, si Ma'am Malo Paroco, live dugay-dugay. Action firing line. La 7:20 Action Radio Philippine Standard Time. Ari nang balita nga ginmuno ko sa inyo nga pinasahi. No? Ari na naman. Balita na naman nga medyo halamutan daw hindi man guro. Action firing line. Balita ini nga makakuha sang atensyon naman sang publiko. Kung saan nagligad nga adlaw, nabatian nyo sa sari nga panatutunan ng balita, angot sa pagkawat blato sang idek mga baboy to. Dumduman nyo, nagligad lang adlaw to, dito sa may sunad sang bago to. No? Ang nagimo to, tricycle driver nga kalaslo na kuntani, lalaki. Kalaslo na sa nubyan niya. Kuha niyang idek sa tangkal, ginkargas tricycle, gindalas balay sa isa nga nubya nga pakaslan, parang idek sa guron kag amakuntani ang litsunon kon ihawon sa adlaw sang kasal. Pero nabululyaso tong plano, di blado duman nyo to. Matapos mabalaan sang tag-iya sang idik, naging kawat gali sang tricycle driver. Action firing line. Ginpablater sa pulis, ginkadtuan kag ginbawi ang idik. Tisa nabalaan sang iloy sa babayi, nga pakaslan nga ang idik kinawatan, tigdas ginambal sa iloy, nga way sang kasal nga matabo. Action firing line. So ang result ng lalaki to magapangatubang sang kaso, kag way pa sang kasal nga atubangon. Subong may isa naman kabalita magkakson nga kung kamo ang makabati sini, kung hindi magatumbo ang kubakuba sa iso nga dughan,
nagalamho gid ang inyo sini nga tutunlan. Action firing line. Yaman kay ang balita, sentro kita sa Banwa sang Calatrava. May isa ka lalaki mga kakson nadula kag pinangita sa isa ni pamilya. Naglawig sang 4 ka adlaw na subong nga Sabado. Ang pinangita ay sang ulihin na lang natukiban. Nga ato gali sa ibabaw sang lubi. Nakibot kay, no? Ato siya sa ibabaw sang lubi kag hindi sa manaog. What? Tub subong mga kakson na dutok na naog na siya. Kay ang report kay na ni Akson Nelson Patenyo, arak gyapon siya sa ibabaw sang lubi. Ano ang sumulod pinsar sa nintiruga ni man? Nga sumaka ni siya sa lubi kag nga hindi siya manaog. Giningganyo man sa mga otoridad. Sang isa di pamilya, sang taga Bureau of Fire Protection sang Calatrava, pero hindi gidya. Kag nagapakatig agid siya magakson. Ano ba no? Ang iya sa nga gusto niya magpuyo sa ibabaw sang lubi ka upod pa nga buhi sa mismo lubi o kung sa mga insekto nga ara sa lubi. Action firing line. Ang pagsaka ni Makakson, may mga balita man iban, pero iban lain nga kahoy, puno sang kahoy ang sakaan. Amo ni may pagkapinasahi nga hitabo, ini sa Rasalintra. Ano ba lang anong ginkaon niya? Butong Butong pwede magkaon. Ang pakla o kun ang dahon sang lubi daw, kabudlay man kaunon kag kabudlay na tunlon. Action firing line. Tekon ilim nun naman maka-aksyon. Ara gid pwede gid siya nga makainom mismo sang tubig sang butong. Pero ang pamangkot hasta siya san nga magatiner sa ibabaw sang lubi. Action! Radio! Kay abi nyo mo na ding hitabo ni nagligad nga Desyembre tuig 2020, no? Kumaduduban sa Barangay Zone 12-A, Talisay City, Negros Occidental, may isa man kalalaki nga sumaka, hindi galing sa lubi, kundi sumaka ya sa santol. Action firing line. Pero ang kalawigon sa isa nga pagtiner sa babaw sa santol ya, 16 oras lang to, no? Kag sa ulihin na kumbinser mas sa kamanaog. Pero ding lalaki niya, banwa sang Calatrava, subong 4 niya kaadlaw nguway gaya panawag na og mo. Action firing line. Firing line. Sino nga rescue group ang may kapasidad nga mag-rescue mag-abos rin senaryo ni man? Di kung tapso ng lubi, di man siguro pwede bangod. Basi kung gulpi lang maglumpat inilalaki, blaw kung pagkatumbas ang lubi, kung tapson, madala bala haplak sa idalom inilalaki ni, kundi nabalda panglawas ya. Action firing line. Tuman ka interesante nga balita, standby lang kabodera mga aksyon bago ipaplastar ta kay Aksyon Nelson Patenyo ang senaryo sino ining lalaki ang sumaka sa lubi kag anong istorya, anong background sa di, no, based sa parwiron sang pamilya. Action! Radio! Abuton taman karon sa bahin sang sunad sang Sipalaya. Sa sunad sang Sipalaya masubo-subo man nga aksidente. Bagod maisa ka lalaki ang aksidente nga nakuryente kay nasang aga. Ang trabaho report ka na baton ta panday nga aksidente nga nakatandog sang live wire na kuryente sa samtara nga obra siya sa isak building. Pero ang kuryente nga natandugan niya, kuryente stopad balay kon commercial building. Subo nga nadangatan sa ning biktima ni mga kaksono. Ang dugang detalye, check na karoon sa investigasyon sa ato sa Sipalay PNP. Una sa balita. Una sa aksyon. 26 minutos na kaligad sa tak ng alas 7 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Ami utong pila ka mga balita nga dapat nato sa nga pagtutukan sa aton nga pagpangalagan sa sining Sabado nga Sabado edisyon sa Aksyon Firing Line sa mga nagpadala sang ila sa nga mensahe sa ato sa nga live stream. Salamat gid kag sige lang sa mga wala pa naka monitor kag bago lamang naka bukas ang ila sa radyo, gina-welcome namon kamo sa sining
Sunday o kung Sunday, Saturday edition sa Action Farming Line. Action Firing Line. Firing Line. Tubtob kita sa takda nga sa Nuavea. Standby ka mo dara kay sa ato sa nga pagpanumbalik. Aber, hibalonta kung anong sitwasyon sa pila ka mga mayor nga dalanon diri sa Bacolod ho. No? May okay naman to action hands, no? Action Christian. Okay na ato signal to. No problem. Baka labot kita. Sige, kahibaloon ta mga ka-action kung anong sitwasyon sa pila ka mga lugar diri sa Bacolod. May kataran sa highlights sang Maskara. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Yak nalista na kato sa mga nag-monitor sa live stream. Okay. Si classmate ta, Carlos Lopez, salamat gid. Okay, thank you. Toto Carlito Camporaso, thank you, salamat. Mercy Flores, Ana Sinuro, salamat. Kay Sir Jeffar Kadok, Jeffar Kailian, payo kay BC Moda Doka, no kay Alex Montesa, kag kay Sir Philip Alonsagay, gabonitor. Sa live stream, si Jen S. Sir Leia Yangeres Kivel, good evening, Asomar, abonitor sa Talisay City. Ana Sinuro, salamat gid. Josephine Paro, Alarcon, action monitor sa Farming nga pamatigid kami sa program. Ari kami, Aklan for vacation lang kami, mga bata, kuwat apo ko. Salamat, ga vacation sa Aklan. Martin Aliling, Yvonne Boiser, Dan Sharing, Anas Noro, salamat kid. Idilaos, good evening, action Mar, ari lang kami gyapon, Nanay Isabel, Jojo de los Santos, okay. Joel Laguna, good evening, watching from Adelaide, Southern Australia, God bless, Bacolod nun. Okay, Joel Agura. Imbong Dio Campo, salamat. Elizabeth Kasoyon, ngayong gabi. Ari kami sa may Villa Esperanza o sa Barangay Tangob. O sige. Alagaw ko na sa Purok Villa Esperanza, no, sa sunod ng mga binulan na Ma'am Elizabeth Kasoyon, no. Mangilalata na sa ato sa Barangay, no, sa Nasona. Araman si Levi Gilogo, good evening, Action Maro, salamat kid. Classmate Roslyn Cordero, Ginagin, salamat in the Rose. Nonoy Balaba, gamonitor sa nigad ng mga talion. Sige, standby, balik ta. Pabalik ta ng dugay commercial tanaya. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk in its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story, an island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Action Radio Bacolod made it possible because we believe that like news,
Our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra, mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga lando, mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhit, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig ni nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang nang arab lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain bali instead nga mag-complain bali pasalamatan na lang kay blessings na nang demonyo ang mga iban yung mga bata man nga mas need na pero kamo nang blessed kamo kani amo kamo na ginhatag sang ni God. Kuan sa nga mga ayo sa ginubakal silpur kay ini ko pasensya na pili ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man at sige lang pang kay basi kaluyan mangita kan ta idea nga makasilpon mo ko di ko sing ihi nabatian ang sa Aksyon Radio kay Tita Wilma nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa pag-eskwela subong pandemic tiya mo na ginhalay ko sa katulod di ko nag-intra di nagsiling pa sa gana nga niya basi hindi magupang malawagan kay kadamo mo na si ma-intra ko try lang kay basi kaluyan si mga Diyos kay ikaw mablang malawagan hindi dako naman ang pasalamatan ta sa ila kung madala kaya tiya mo na guro sir madamo kay salamat sa inyo nga duha ng mga kag Jan Diaz kag sa tanan ina-invite ko lang no kabay ka kaluyan si mga Diyos magpadayon ang inyong programa kaya hindi lang silyo nagres laparan ng mga buligan ang iba nga kinanglan man kung magapadayon ng inyong promo basi sila naman ang malabagan sa Madasol. Kapasalamat ko sa Aksyon Radio kay isa ko sa nagdaog sa ARB 4B sa pagbulig sa pagtuon paghatag sa paglaog. Sa maulamang nga panahon, mga lamok nagadamo, kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangay sa dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1, search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o kon itlogan sa mga lamok. Ulaon ng tubig nga nagatiner sa mga lata, goma, kag-iban paggid nga mga kagamitan nga sarang maitlogan o kung pugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig pirmi sang ugsaran. Number 2, secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon.
Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok. Magsuksok sang malaba nga panakton pareho sang long sleeves o kung mga bayo nga may malaba nga pako. Pwede man makagamit sang mosquito repellent kag mosquitero. Number 3. Seek early consultation o magpakonsulta gilayon. Kung may hilanat sa sulod sang duha ka adlaw, magpakonsulta gidayon sa pinakamalapit nga health center o kon ospital. Hindi na pagulaton pa nga maglala ang ginabatsyag antes magkadto sa doktor. Number 4. Support vector control measures o suportahan ang vector control measures. Suportahan ang ginapatigayon nga regular nga pagpag-spray, misting o kon larviciding sa palibot. Ini ang makabulig para matapna ang pagdamo sang lamok. Kag suportahan man ang fogging o kon pagpaaso sa tion sa outbreak. Number 5, sustain hydration o kon mintinahon nga may nagakaigo nga tubig sa lawas. Mag-inom sang 6 tubtub 8 ka baso sang tubig adlaw-adlaw. Pwede man mag-inom sang oral hydration solution kung kinahanglanon. Kag labi sa tanan, magkaon sang masustansya nga pagkaon agod may resistensya batok sa nagakalain-lain nga masakit, hindi lamang batok sa dengue. 5S para malikawan ang dengue. Search and destroy. Secure self-protection. Seek early consultation. Support vector control measures. And sustain hydration. 5S para malikawan ng dengue. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk in its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story, an island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radio Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra, mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga lando, mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story.
aswang, manananggal, amaranhit, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria makining kag bruha sa kuweba. Magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig ni nga mga kasaysayan katulad sang insudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang nang arab lang mahatag ang gusto nila nang hindi na pa magsigi complain bali instead nga mag-complain bali pasalamatan na lang kay blessings na nang dudumonyo ang mga iba yung mga bata man nga mas need na pero kamo lang blessed kamo kami amo kamo na naging hatag sang ni God. Kuan sa nga mga ayo sa ginubakal silpor kay ini ko pasensya na pili ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man yat sige lang pang kay bas kaluyan mangita kan ta idea nga makasilpon mo ko di ko sing ihi nabatian ang sa Aksyon Radio kay Tita Wilma nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa pag-eskwela subong pandemic tiya mo na ginhalay ko sa katulod di ko nag-intra di nagsiling pa sa gana niya basi hindi magupang malawagan kay kadamo mo na si ma-intra ko try lang kay basi kaloyan si mga Diyos kay ikaw mablang malawagan hindi dako naman ang pasalamatan ta sa ila kung madala kaya tiya mo na guro sir madamo gid salamat sa inyong duha ng mga kag Jan Diaz kag sa tanang ina-invite ko lang no kabay ka kaloyan si mga Diyos magpadayon ng inyong programa Mag-blow Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa sulod kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan nga mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay amo na po nang si mama wala di atos na bakulod sa akong birthday gani maabot Tamo na subong sang napiktuhan sining pagdula sang signal. Abi ko anay kun diri sa pila ka mga pinilion nga lugar sa Bacolod City. Ang report kinabaton ta pati dito sa bahin sang southern ang lugar nga lapit sa Bacolod sa may northern kag southern Negros. Damo sang reklamo diri sa aton nga pati dito sila dula man ang signal. Action Firing Line. Ano gid ka grabe sang seguridad nga dapat ipatuman haw. Damo-damo sa apektados bongho. Ay nano nga sa opisyon yun naman. Action Firing Line. Alas 7:46 Action Radio Philippine Standard Time unahon ta na hibalo. Anong sitwasyon sa pila ka mga lugar diri sa Bacolod City? Akon bala may araman sang yamog kag reklamo ang kadaman nga mga nagalagaws bong sa pila sa mga lugar. Ngagin patagayunan sang ginatawag nga signal jamming. Action Firing Line. Okay na to
ang si Action Dale, ang signal niya, okay na sa kung hindi pa. Action firing line. Okay, dugay-dugay, ipabati taman maka-action ang interview ni Action Alvin Guava sa isa sa mga labor leader. Kay manti, boss, ang manantayan dari. Nga event, amo ang pagbisita ni Presidente Bongbong Marcos. Nga apati dito sa sagwa sa dito sa may southern kagadari sa may northern Negros sa may pagdula sa signal haw. May nag-abot ba nga sobrang makay Marcos haw? Action firing line. No? Tiyaga ulan di sa mga reklamos publiko ho. Then ay oo. Sige lang, dugay-dugay black kay balikan ko rin. Si Action Dale, check tabi kung din sa subong nga maskara sites. Action Dale, kamusta na subong? Please kamin. Yes, Action Marla, ito kasubong diri sa bayan sa Bacolod City Government Center sa Indri pati kayunon ang electric mascara 2022 ang pilakdri ka mga mascara performers maga-perform in a while. Action Marla, actually wala pa man makasugod ang performer number 1 pero subong wala lamang dugay na ginapot diri ang pila ka mga VIP like ang Marcos family magluwas kay President Ferdinand Marcos Jr. Pero diri mismo sa may PCGC stage si Mrs. Lisa Araneta Marcos lagit man si Congressman Sandro Marcos ay si Mr. Vinny Marcos Action Marlon. Lagi lamang tugay una nagasaka sa stage si Sir Abby Benitez kaya matugin kasaka Malia ang Marcos family Action Marlon. Magluwas Marcos family ayon nila sila ka mga sikat na mga artista kag mga kilalang personalidad like ang mga nagtambong Action Marlon sa masquerade ball kagabi. Ready sila magsasaksiman sa electric mascara like si Dr. Vicky Bello ang sining bata nga si Scarlett Quintana nga si Raven ko sakit man ang sikat nga cosplayer nga si Alodia Goshing Piao at ang tagiyak ka Mega World ang Marlon naging deklaran kadapit fan ng Bacolod City si Kevin Tan Action Marlon sa sining amat-amat nga nagadamo ang tawag sa may PCGC pero ibarikisi hapon na ginpahamtang nila si Marlon kaya ang patunga doon mo na siya ang mga VIP no kung may mga ano ba lang ang makasaksi business po lapita sa mga performers nato dito sa may electric mascara actually ang ato siningan ground halos full capacity na dito sa may PCGC ground sa Marlon pero ang security dito sa Guzmana na ginakatuman sa ato siningan kapulsa na deploy sa sining lugar sa siningan matinion nagsulod lang ang ato siningan mga performers sa electric mascara kaya halinin sila nagpaparade usod man ang latag-tatag sa mga float Action Marlon humanin dito sa may Upper East Avenue nakasudri sa may BCGC no so sa siningan matinion kung nakikali man sa live streaming sa Mascara Festival Facebook page nagsulod na no ining mga dancers sakit man ang ila sining mga float Action Marlon so far Action Dale, why pa naman so far nag-official start kada ang kompetisyon? Wala pa Action Marlon. Balisugod sa lang pagsulod sining mga performers, no? Kaya una din na nag-abot ang Barangay 6 nga muna sila ang number 1 na competing barangay para sa electric mascara Action Marlon. Action Dale, may gapamangkot laday kay ang mga first timer lang nga magkadto dira sa may ginatawag nga Upper East. Isa lang entrance da Action Dale? Actually, mayroon kang limitation o kung temporary road closure ang dalan, no? Especially kung naliligaw sa may local behind na balisirado ito ang si Marlon para tapos yung mga motorista. Kundi, kung magplakat kaya pwede ka makapulot pero kung sa lakyan, hindi pwede Action Marlon. Since may mga PDP na ginapaligayon sa may Upper East Avenue,
laban sa mga may mga salakyan nag-parking man sa isa diri mall lapit man mismo sa Upper East Avenue of Marlon kaya nagapatumato sila nakanta diri sa may festival side sa may Upper East pero di ang tawag ng Marlon doon nagkamatamat sa Piligwa kay humalin dito sa may parade since nagsaylo na ang mga performers diri sa may BCGC ang mga naglaga dito ay nasa Upper East daw hindi naman sila nagkamatamat sa kanto sa may Bacolod City Government Country Ground Action Marlon. Ang mga performers Akson Nadel, ang 17 na barangays, din sila ma-perform sa bali sa dalan na siya. Diri sa stage Action Marlon. Diri mismo sa tabaw sa stage doon sa may BCGC. At ang float rin nila di subong ina-introduce sila aram sa tabaw sa float kaya dugay-dugay mag-perform din sila one by one diri sa may Paligyo home stage sa may Bacolod City Government Country Action Marlon. Sa BCGC ya ang performance nila. Yes, diri ang klaseng performance kaya kanina Aha. Aha. So far, wala ka madali sa mga towards sa mga report o mga incident na na-report sa pinapatigayon ang electric mascara 1822. Kamusta? Dahil kamusta ang crowd? Kamusta ang kanamuon sa mga tao or mga nagkakadto na subong? Yes, ako lang kumarot tamo na ako to balik na sa ko halos lapit na lang naman sa full capacity. Ining BCGC ground no kay pagtuwas sa mga tao dito sa may ground ang lantaw sa electric mascara ang marketplace ang mga kiosko loaded ang mga turista Action Marlon. Ang matama kaya na mga kitaan ang mga foreigner o kung lugar man sa mga saklisan na kayuta na dito ko para nagtasasakan to the last event no, para sa Monterey Mascara Festival Action Marlon. Wala kita sa mga ang atong pa niya po okay din. Wala nang kalipay, wala nang ulan pag-operating mag-sige-sige ang ayong panahon ilan na dito sa may siyudad sa Bacolod. So, for Action Marlon, ang mga pinakalitas na situation report sa madulong sang patrol at dito sa Bacolod City Government Center ang action nyo, action sa balita-una sa action sa Bacolod Action Radio. Action Firing Line. Salamat Akson Dale. Medyo puno pasensya sa signal kay nag-agi kami sa bahin sang handset namon kay way pagapon magbalik ang signal no sa mobile network mga Akson. Pero dugay-dugay alas 8 na ho. No kay ang advisory nagasiling ang signal jamming sa pila ka mga lugar diri sa Bacolod. Mag-umpisa alas 4 sang hapon tubtob alas 8 sang gabi. Ti dugay-dugay alas 7:55 na kita kabay. Nga pag alas 8 why na sang extension kay grabo dagid sa mga nagpalabot sang reklamo di sa aton ho. Action Firing Line. Dotay na lang 5 minutos na lang ato sa ding paghahulaton prote depende pa na basi may ara sang pagpalawig bla kabay pangawain na no kay damo sang maapektuhan gid mga kakson. Ti ari dusbong ang first family magluwas lamang sa kay Presidente Bongbong Marcos Jr. nga boss pa siya. Magakadto diti sa Laragwagin padala di Action Dale Salazar sa Facebook live nato magkakson. Nakita nyo man
nga nagatupaday sanday Mayor Albi Benitez. Tupad niya si Congressman Sandro Marcos III. Ang bata pagid nga Marcos kag si First Lady Lisa Araneta Marcos. Action firing line. Masaksis la sa sining kompetisyon may kantaran sa electric maskara mga kaksonti. Buwas ka daw sa residente na balantayan dari kay babisita gid niya si Presidente Marcos sa closing ceremony, closing activities. Isa lamang sa mga aktibidad nga pagsaksihan niya buwas kag ang inauguration sang the Upper East nga manang pinakatahom kag pinakatinlo pa nga lugar. Kaya mag-ubo basta mag-ubo tinlo na. Action firing line. Akadto man na sa buwas mga kakson. Tiyan mo ni, ang mga rallies kag protesta daw naging normal na lamang na sa isa ka sa kada pagbisita sang presidente sa isa ka lugar. Deres Bacolod, nagakatabo man na mga kakson. Bisan sino nga presidente gina rallyhan gid. Pero hindi man naton kung kaysa mabasol eh. Ang mga nag-rally blani kay una bes kung kaysa may mga punto gid man ang ila sila ginasinggitan. Action firing line. Kag damo man sa nagasiling isa ni ka pamaagi para ngati mapukaw man ang ato sa nga gobyerno sila sa nga obligasyon kag hindi lang maghala ka pawala effect. Hindi man tanan nga opisyal sa gobyerno. Miyara gid eh. So normal. Ug aling kun kay isa bala ang mga rallies ang protesta nga resulta ini sa gamo o kontensyon labi na kung may ara sang Tiklodanay, may ara sang Dinis Oganay, may duganay pagani kun kaisa nga nagakatabo mga kaksonti si Presidente Marcos sang way pa ni siya gani magdaog presidente damo na sang grupo nga nagrally ni siya. Action firing line. Mandamo sang mga anti Marcos nga grupo nga ginatuwag. Isa ka grupo diri sa Bacolod mga kaakson agi kay Labor leader Noli Rosales nagpalayag nga may plano sila nga magpatigayon sang rally protesta boss kadlaw ti siyempre way na ginapalayag kun din nga lugar mabalaan tala na boss makakson kamay pa nga hindi lang niya resulta sa Lalisay naman Tiklodanay na naman kag ang pagsinggit sang pagkabutyag sa himabunot normal ina makakson kinamatarong ina sang tagsa-tagsa kamay pa nga mangin matawhay niya hari semester Nole Rosales, isa sa mga labor leader. Sa inin pa activities ng Bagong Alyansang Makabayan, labi na gid no ang pag-abot no sang isa ka party boy o sa presidente sang Pilipinas diri sa highlights ang maskara no sa pitsa Oktubre 23 2022. So ang Bagong Alyansang Makabayan no pamatok no nga hindi welcome si BBM diri sa pagkadto sa siyudad sa Bacolod kay tungod nakita nato no nga kung party-party gani dasig siya magkadto dasig aprubahan dasig aksyonan sama sa tong Formula Grand Prix sa Singapore bago siya pa lang sa poder ang birthday party sa iyang Iloy nga si Imelda Marcos kag ang pagvideo kaya dito sa birthday ni isa ka senador no ang iyang handom ya pag party-party lang pero ang pag-resolve sa problema sang malapad niya pumuloyo especially sa Isla Sang Negros, hindi iya maresolba. So amo inahangkat naton sa iya nga dapat resolbahon ang nagapanguna nga problema ining pag-control o pagsabat sang inflation, ang pag-control sang gutom nga nagalala subong sa Pugos Pilipinas. Kag ang pagpasaka dapat no sang sweldo sang aton mamumugon kay ti hindi na gid niya kaya no sang mamumugon ang grabe nga pagsaka sang Balaklon no. Dason semana masaka naman ang noodles, masaka na ang mga dilata, ang kape. Tanan niya basic commodities nagsaka na pero ang sabat ni BBM wala sang direksyon. Ano ang mangin mayor ninyo nga panawagan? Yes, ang una naman niya mayor nga panawagan no dapat sa kontrobersyal nga pagdakop sang bata ni DOJ Secretary Mulya dapat iyan ni Perisay noon. Ikaduha, dapat tutukan ang sugar importation nga nagalala subong sa nagapaanto sa mga consumers diri sa syudad sang Bacolod especially sa Negros nga amo ang nagapatuhaw sang madako nga kalamay subong gaantos kita sang sobrasyin per kilo nga kalamay.
katatlo dapat ipadayon ang pistok negotiation sa tunga sang CPP, NDF kag mismo sang gobyerno, no, para may address ang matuod-tuod nga kahimtangan sang aton mangunguma, mamumugon, imol nga taga-syudad, kag iban pang pigos nga sektor. Kay kung hindi marisolba ang pistok negosasyon magapadayon ining armed conflict sa pungsod Pilipinas nga ang kakabiktima amo ang mga sibilyan kag mga inosente nga mga pumuloyo. Action! Firing line! Firing line! Ang iningabahin na sa aton sa kaaluan sang life extension na vitamin D3. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kaladlawan ng mga characters, kag mga eksena sa atong drama komedya, nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador, kag presidente man, nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay! Ari, amo na po, nang si mama wala di eh. Atos na Bacolod. Sa akong birthday ganyan, maabot eh. Ako lang sa balay. Pero kamusta man? Ako na would like eh, mayara ganyan na butang sa module nga search mo tapos bala mayara nga ilang taon mo sa YouTube. Di way ka man gamitan. Di laktaman lang nanay. Tapos ano naman, ublaw ng dason. Ublaw ng dason, sigang na pasensya ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ko sa akon nga friend, nga si Regine bala. Sa kay ay. Nang wala ka cellphone. Wala ko sa ino. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook account. Bali, paano ka nakabalo nga may... Hindi kasi so good ni Lola sa akin. Siya nagtulo sa akin nga, kamo bala, nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Oo. Yung nang bala nga, isulat ko kung anong imukon. Nang pag sa page, i-like, i-share. Pinasunod mo tanan ni ano? Isunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na nga makadaog ka? Wala, pag-id kayo daw. Gusto mo ako do, ano naman daw, gusto ko, basta daw, hindi ko parang siya ma-expect nga madaog. Wala nga makita siya sa ARB 4-piece lang. Amo na gani pagkabati ko kay Fred sa langga, ari ay pamati ka mo. May gin-offer ang Action Radio sa mga 4-piece na kumpos na eskwela. Primary kag secondary kang na. For bugtaw. Ilikod sa ang kinanglanong kapatitikbar ka na. Yung kukaw ko niya. Karoon siya sa umuan kung ako manakit. Update mo na siya. Matinandao na siya. Damo to nugid na siya. Niya padala ko na tula hasta imo mga base ko makadaog ka man ra po tatugan ko balala. Tisiling ko sa iya. Ako bala. Kung ano ang akong ginatulo sa iyo mo. Kayuan mo na. Pagdaswang, ang Action Radio, amo na siya ang toy-toy sa akon. Manakabati ako kay tungod. Nga idol kong Action Radio, nga permi ko na pamati hasta magapon. Kung itandaan ko nga program nila, mga angkor manda, kisiling ko pasalamatan tagin ng Action Radio. Kaya pag-upin siyang panawagan, nabatian ko dayon. Kag nabuligan, kag nadala ka sa takpay. Dapat mong ginanga pamasalamatan ang Action Radio, ang tanan na reporter dirakay. Kung wala ako nagapamatik kami sa Action Radio, wala kakaabong sa premium sa Action Radio. Kaya wala kita kapamatik. Tungod sila kay ara ako sa Action Radio. Maskin gubauna na, nakabati ko na. Iyan na tanong sa Diyos ang pag-ubay nga pamati ka, kaya nga mo ito nga pag-abay ko. Fred sa lang, agitayan ng
Sige. Kabulig gina siya kay magamit mo sa module mo. Kung example, mag-research ka mo. Hindi ka na mabudlayan. Nga maka-research ka. Sige. Ano pasalamatan ka? Madaming salamat sa iyong action, John Diaz. Sa tanan-tanan nga sa action, madaming salamat sa inyong cellphone sa bong. Dapat pa ka mabuligan. Okay. Ano message mo sa iban nga mga estudyante? Para sa iban man nga estudyante, hindi man ka maguntat kay tanan-tanan may pagsubok man na mo. Basis lason, inyong one time nga makaswerte. Makadaog. Ano ang mo kay Lola mo nga sana sa inyo? Siya ang nag-ansakon nga masiling nga mapadalaman sang istorya. May gusto kay hambal sa iya, pasalamatan nabe. Last, salamat na. Ay, tangan sa iyo, naka-cellphone gid ko. Tulungan. Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, pumalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung tuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok nga tawo sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ikaw bala nagahuragaw kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix kla sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanom, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa aton katulugon malikawan o kon madula. Hoy Pang, to kalala na sang ubo mo ha? Kapa-check up ka na? Positive na na? Wala medyo malalang tutunlan ko, pero hindi ni TB
Oops! Di ka sure. Kabalo kabala nga ang tuberculosis o kung TB amo ang masakit sa baga nga makuha sa mga mikrobyo sa hangin. Ang ini nga mikrobyo nagadulot sang ubo o kung pagpangatsi sa tawo nga natapikan sang masakit. Ang amo nga sahi sang sakit makalaton paagi sa paghaklo sang mikrobyo o kung na Mycobacterium tuberculosis. Pero, danay ka, ano bala ang kinalain sang TB kag normal lang nga ubo? Mayo kay namangkot ka. Ang ubo, amo ang reaksyon sang aton nga lawas kung mairitar ang aton nga tutunlan. Normal lang ang panalagsa nga pag-ubo, apang kung wala na iniuntat kag nagagwa na ang iban nga mga sintomas, pareho sang budlay nga paginhawa, pag-ubo nga may dugo kag plema, dira ika na mabala ka, kay ina tanda na sang malalang nga klase sang tuberculosis. Hala, tuod? Paano ko makasigurado kung may TB na kuhaw? Siyempre, mapacheck up ka pero may ara man Japon mga sintomas nga pwede mo bantayan para mabalaan mo kung TB man gid ang imo ginabatsyag. May ara duwa ka klase sang TB, ang latent kag active nga TB. Ta latent TB may ara ka TB infection pero hindi aktibo ang bakterya sa imo lawas kag wala mga sintomas. Dugang pa hindi makalalaton. Apang pwede nga maging active TB ang latent TB kung pabayaan kag hindi dayon pag-aksyonan. Ang active TB naman o kung TB disease, amo ang klase sang TB nga makalalaton. Ari ang mga sintomas kung may ara ka active TB. Sobra 3 ka semana nga pag-ubo, gaubo, dugo, kag plemas, gapalanakit nga dughan kung mag-ubo kag maginhawa, gahilanat, gapalangurog, gapamalhas kung gabi, kag wala gana magkaon. Pwede man maapektuhan ang iban nga parte sang aton lawas, ang aton nga kidneys, spine, kag ang aton nga utok. Pero hindi magkabala ka Kay bisan pagalakta ang TB kaangay sang kataro kag tangkaso, hindi inituman nga makalalaton None is better than cure, gidya. Speaking of prevention, damo ka pwede himuon para malikawan ang ginatawag na TB disease. Kung ikaw may yara infection o kung na-expose sa tao nga may infection, pwede ka gidya ka pa-check up kag pareseta sa imo doktor. Dugang pa, ang mga tao nga masami kag hapos malatnan sang TB disease, amo ang mga masunod. Mga may HIV infection, mga nagakaagilatnan sang TB, mga nagagamit illegal nga droga, mga lapsag kag mga kabataan, mga tigulang kag mga may masakit pareho sang diabetes, pila kasahi isang cancer, kag syempre mga malnourished. Sugod subong, magahalong nagid kuya. Ini ang tion na aton binag-binago no kung paano naton halungan ang aton mga baga kontra sa mga nanari-sari nga mga masakit. Halin sa amon tanan, ululupod kita sa pagsaulog sang National Lung Month. Mga kaaksyon, pangaman, TB aksyonan! Panibag-o nga masakit ang nagatuga sang pagkaalarma sa bilog nga kalibutan. Ini ang ginatawag nga monkeypox. Ang monkeypox isa kasahi sang masakit nga dala sang monkeypox virus nga mahimo makalaton halin sa sapat pakadto sa tawo o kon paglatunay sa mga tawo. Pila sa mga sintomas sang monkeypox amo ang hilanat, sakit sang ulo, pagpalanakit sang lawas, likod, pagpangluya kag pagbanog sang lymph nodes. Ini ang ginasundan sang rashes sa nagakalain-lain nga parte sang lawas, kaangay sang guya, palad, dapadapa, mata, tutunlan, kag bisan sa pribado nga parte sang lawas. Ang bitog-bitog nga dala sang monkeypox daw kaangay sang sulalob, apang ini ang mas malala kung sa diin may pagnana sang pilas nga mahimo magdugay sang 2 tubtob 3 ka semana. Mahimo nga makalaton ng monkeypox paagi sa physical contact sa iban nga wala sang masakit. Kaangay sang face-to-face, skin-to-skin, mouth-to-mouth, mouth-to-skin contact, kag sexual contact. Mahimo man nga makontaminate sang isa ka tawo nga may monkeypox ang mga gamit nga iya mauyatan kaangay sang habol, toalya, cellphone, kag iban pa nga mga bagay nga mahimo niya gamiton. Ang monkeypox virus ang sarang man mapasa sang nagabusong nga nanay sa iya ginadala nga bata kung siya ang malatnan man sang virus. Malikawan nga malatnan sang masakit nga ini paagi sa paglikaw sa mga tawo nga may monkeypox.
Ginarekomendar man nga kung ginasuspetsyohan mo nga ikaw may monkeypox, magkadto sa pinakamalapit nga hospital agod magpakonsulta, kag maglikaw sa iban nga mga tawo. Nagakadapat man ang pag-disinfect sa mga kagamitan nga mahimo na gamit sang may masakit nga monkeypox, agod hindi na makalaton pa sa iban. Ang bakuna batok sa monkeypox ang naimbento na apang wala pa ginarekomendar ang mass vaccination, kundi ang pagbakuna lamang sa mga tawo nga may risgo nga malatnan sang masakit. Nagapadayon sa gihapon ang pagtuon para sa mas epektibo nga bakuna batok sa monkeypox virus. Ini ang pila ka mga bagay nga dapat mahibaluan nanungod sa monkeypox. Ginapangabay ang paghalong sang tanan agod malikawan nga malatnan sang sini nga panahon. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay! Ari, amo na po nang si mama wala di eh. Ato sa Bacolod. Sa akong birthday gani, maabot eh. Ako lang sa balay. Pero kamusta man? Ako na would like, may ara gina na butang sa module nga search mo tapos bala may ara nga ilang taon mo sa YouTube. Tiway ka man gamitan. Ti laktawan lang dana eh. Tapos ano naman, ubraw na dason. Brown na dason, sigaw na pasensya ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ko sa akon nga friend, kasi Regine bala. Sa kay ay. Nangulam ka cellphone. Nangulam ko sa ina. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook. Bali, paano ka nakabalo nga may... Hindi kasi sugad nila lang sa akin. Siya nagtulo sa akin nga, kamo bala, nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Oo. Yung bala nga, isulat ko kung anong imuon. Nang pag sa page, i-like, i-share. Pinasunod mo tanan ni ano? Isunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na nga makadaog ka? Wala, pagid kay daw. Gusto mo ako do, ano naman daw, gusto ko, basta, hindi ko ba siya ma-expect nga madaog. Wala nga maibita siya sa ARB 4-piece lang. Amo na gani pagkabati ko kay Pizza Langga, ari ay pamati ka mo. May gin-offer ang Action Radio. Standard time, may pagigapon magkabalik ang ari na, no? May signal ng ato sa ning Mayo, kay wagiban ka mo nagpalibak na. Action Firing Line. Unahon tani ang balita mga kakson nga kisalang naton mabatian. Kag makapalibog man kun kisa pinsar sa mga tao nimo. No? Kay sala ni gakatabo mga kakson. Ako may amo sa nga tinuga diri sa kalibutan, no? Ang palabang ko tanon nga nahimo yan na. Sa Panwasang Calatrava, sa Barangay Dulis, ang Calatrava, Malokbo, amo ding may pinakadamo nga barangay sa Negros Occidental. Magluwas sa Bacolod City, Bacolod City, siyempre, 61 ang barangay, ang Calatrava, 40. Action Firing Line. Sa Barangay Dulis, may isa ka pamilya na tingalas la kundi nagkadtong isa sang ilas sa nga himata. Kaya siyempre, pinangita nila, nalabutan 4 ka adlaw na subong. Ano to kung subong ang 4 ka adlaw? No, October 22. Kag subong lang nga adlaw na pinsaran guro sang mga nagapangita blatong tanglaon ang lubi, igo murahon. Dito na kita ang ilas sa ginapangita nga himata nga ara gid sa babaw sang lubi. Action Firing Line. Ang report may sanggot pa kadala. No? Anong trabaho yung man ng giti? Tekon magasaka kas lubi, may sanggot ka nga dala,
Masal angig ka mang nagiti. Action firing line. Oh, kumong kamong ka nakabati da. Libog man ulo nyo ay. Kung nga ang nahimo yan ang pagsaka sa babaw sa lubi, kag since ka nagsaka siya, tamara na sa tanang naog. Action firing line. Firing line. Di para nga maghagan-hagan ng inyo sa ning pagpalibog na spinsar nyo. Tapati anta ang kaundan sang sining balita sa report ni Axon Nelson Patenio. Axon Nels, may gabi please kabin. Na Marlon na may gabi kag sa aton sini nga mga ka-action ba pwerte ang buno kaulan diri ho? Ay, nagulan da sinyo. Okay malang Axon Nels kay why na sang plagwaon sinyo mo gani man ti mo makaresulta man isang isang signal. May signal dyan bing di sinyo. Wala katawagan ni si Action Antli Puno. Gani. Oo. Si senyo malanda kay do ka damo ka sang mga bisita mo da. Ari na nagbalik na nagbalik na. Nagbalik na why sila nagpalibak? Ati dugay-dugay madula naman Boss naman ko no boss. Boss naman. Grabe ginaya boss ya. Wala ka nagida masuyop nga signal. Oo. Pero grabe ang abilidad diya sa taga-dulis kalatraba no? Ati munang natabo Action Marlon kay manti namutika na nila medyo duwa na kasimana. Ining si Armando Purisima, 40 years old, sang Barangay Dulis, nga daw hindi mo na maistorya bla kag masami mo siya makita sa idalom sang mangga nga nagapanampuay. Oy. Kag malayo ang tingin. Wala namang tinatanaw? Wala namang tinatanaw. Dado kanta ba? Oo. So, kung sa ano pa, kanunay. Oh. Pila edad yan 40. May sultiro ni. Sultiro. Ay nasa nang pamangkot na gani kay nang uto dya si Antonio Purisimati. Siling ko, sir, basi may nubya na sa kagin bayaan na siya. Ti siling niya, wala man na sa nubya, sir. Wala gani ko na may nakita nga may ginaupod-upod na siya. Kay ang permiya na maupod-upod ang iya malang mga sapat nga karbaw kag baka. Oo, ti ano na natabo siya nga nagsaka da siya. Linga sir daw sang Martes pa na namon siya ginapangita mo. Ti gingkantuan ako no nila ang mga parente nila, mga amigo. Ti wala gin nila nakita. Nakita nila tong Merkulis nga adlaw, ato nagali iya sa may babaw sang 30 feet nga lubi. Ti magambal ka 30 feet dito taas daw building taas was building sa ano. Kag may edad na gurang lubi na kaya taas na mo. Oo, kag nakita mo man gurong video da. Ti mayo lang ang lubi kay damo bunga. Ti dito sa nagahako sa mga palwa bla. Kag siguro makabatsyag sa gutom, pareho kay na nga daw nakabatsyag na gid sa gutom kay manti apat na kadlaw mo. Ti as of broadcast time, gestorya ta subong Action Marlon, ti kagaulan, pila na di ka bisis nga nagaulan sa amon at saya sa babaw sang lubi. Grabe nga balidad ba? Oo, ti paulan pa init to siya. Wala na ti ba mangkot ganis lingko ba si tulog kamo tanan ka panahog na sa masaka lang liwat. Oo, ti siling sir wala man na sa panahog. Kay ang iya balay kag ang akong balay lapitanay malang kag ang lubi lapit malang mga sa hamon mo mga pila 5 malang ka metro. Ti ang ginahimo ya gutumon siya pareho kay nato sang ginanegosyar siya. Upod sa mga rescue team kag kapulisan nagkuha sa sang lubi kagin kuhaan tubi kag nag-inom gurong kabatsyag gutom gurong tawo. Nag-inom siya tapos ginabuhi sa amon ng iyang ayunan. May ara gali Axon Nelson nga persona nga nagtigwa ko tande nga sakaon sa. Nang iya nga amigo nga certain amay. Ara na tunga nagsaka. Ginhulugan niya lubi. Nigo.
Ti ka pagulog yan, ti wala man na igo na naog na lang yun, palayo na lang ang tao kag istorya sa iya, ti hindi naging siya manaog, ambal na lang siya nga ti puli na kamuto. Kaya diri lang kuya. Kasakit bala. Sang iyang mga utod. Ti utdo ni namon, si Chinson ni namon lubi. Ti silingi utda na lang na. Sa nagambal gay, pahugon nyo pa ko ba? May ginambal siya nga balik-balik vlog siling niya ang akon nga mga printig binastos. Uy. Lumuna blaw. Di ambal sang naganegosyo siya ti wala man na may nagabinastos may nagabinastos gid balik-balik blang istorya. Oo, ti tamangkot sa kung ano kinanla niya, ti wala, dito lang sa kuno sa babaw sang lubi. Anong plastad ni Action Nelson? Gakopo sa akon mayara sa siganahigdaan sa babaw? May gakopo sa palwa, inablang sa tunga-tunga ged. Gakopo sa kay ginawanan niya kay may sanggot sa mo. So naghimo man sa gali nga sang plastaran niya nga daw ni sa mabudlayan. Oo, kay galibot-libot man sa babaw mo. Ginlimpyuhan niya blang pagsaylo sa piyak, may pungkuan siya. Tapos kung matyaga niya nga daw sa daw maulog sa makapot man sa spalwa. Ano gani Action Nels? Daw nalipat ko sang inang insekto balang ara permis sa lubi. Ano gani na? Bagangan. Bagangan, no? Basi kung damo na sa bagangan nga na amigot sa babaw. Lisay bang gani kuro, mayo ni kuro pasakaan subay sa babaw. Ay, oo. Anong background yan ni Action Art? Ang balita, kag sa interview naton Action na Marlon, kay mantikay na giningagaw man lang mo, ara man, alas 5, mga alas 6 kami nag-pull out. Actually, wala iya sa paminsaron kung makakadto ko mitos lugar, kaya ang plano itani na mo, nako niya, magulo exercise mo. Oo, ginagyan ko sang pulis, lingko, di ka mong kadto. Linga sir, may kadto kami to sa tao, nagsaka ko no sa lubi to, 4 na kadlaw, tinunto na inyo, makadto ka mo niya pistas dulis. Daw hindi ka bang pati, pulis na nga nagambal si mo. Kibot ka lang galing 4 kadlaw, no? Oo, ligo mamba, tuod na. Sa lagaan gani nga may nagsaka man to lubi, nanaog man lang to. Oo, ti 4 gid sa kadlaw sa babaw lubi, lang nga tuod sir, tiging kadtuan namon Action malong kinati kita gid nga to sa babaw sa lubi. Ang sitwasyon kay anti pila ka mga sinimana bla nagbaligya na siya sang Carbawya. Da 23 mil ang presyo sang Carbawya. Dito sa may barangay Bagunbon bala kay tabuan bla sang market day sa kada Domingo. Pagapuli sang hapon hubog siya. Oo, pagkasunod sina nga adlaw, may kwarta sa mga 5 mil gid man nagastoya mo. Kay ang 18 mil ginatag sa iya siningay na blos gin pakaptan bla. Pagkaaga na, hindi na sa mistorya, na lang sa panampuay. Si ginapamangkot sa kung ano natabo, wala man sa may ginaistorya, sakit kuno tiilya. Oo, sakit tiilya, kaya actually ang iya tiil, may pilas na mo na igo bla sang, sanggot ya, tapos may pinalian, kag daw hindi siya hindi siya kalakat mayo, pero mayo magsakalubi. Anong trabaho yung Action Art mananggiti? Action Nelson, managiti ni sa? Hindi, na siya, bakiro, blasang iya nga mga, sapat. Galing kay sagad lang magsaka lubi? Sagad lang galing siya mga lubi? Sagad, saka lubi, Kabot ganito siya. Oo, kabalugid siya. Saka to lubi. Ginawa istorya sang iyang mautod. At daw hindi nagid daw mahangpan. Kag daw medyo naglugak nagid. Why man sa nervous breakdown? Most probably sa iyang sitwasyon hindi na may istorya palayo na tao. Oo, kay gani papalayo na lang tong tao. Nagpalayo na lang kami kag negosyar na lang siya kay naging update naton ini nga hapon at ato pa sa Japon dito amon kay inulan di sa amon basa gito siya. Porte no, balidad no.
Ti chikon pag ito kay basi ko nanaog na bla. Di ba siya may balon sa nga bayo babaw? Wala gid eh. Ay, Way gid sa balon. Ang balon niya gid lang ya sanggot mo. sanggot. Oo. Ah. Sanggot masaka ka to imo ka sangguton ka. Kasi kung nag-ulan gid man action art dara sa lugar mo nag-ulan subong. Alaban-laban dito sa lugar sa Dulis to gaulan man. Ay gaulan kay mas nabukid to ya mo. Oo. Oo, na mas nabukid to kag dito ya nagasugod ginang galom. Mga alas city dito yan ng galom sugod mayo mo. Basi kag tapos pista man dito, hindi ko gani basi ko napirdi na sa bulang. 23,000 ang kwarta niya. Oo. Paano man basi ko may changi. Basi ko may changi na sa babaw ka ano ko. Basi may ginabaklan sa baba. Basi na ko gani basi ko may dala na sa gatas dito ka guys. Nagsaka ka mangulabo sa tos babaw. Kung dala yung kwarta niya action art na ulanan sa basa kwarta yung kwarta galing mabulad ba na eh. Actually ara sa iyang pariente ang 18,000. So pagsaka iya to wala na gid sa iya kwarta eh. Oo, kaya actually ginatago yan ang kwarta ya sa dalom duta bla. Kapila na niya makita sa iya nga mga utod nga iya kwarta ginatago iyas duta kay natabunan dahon na bla sang mga tanom. Grabe no. Ginatago. Kag ang una yan na ang attempt nga nadula siya nagpanago sa dapugan. To okay pa na iya. Ang dapugan. Dapugan ti subong niya daw hindi na gid okay kaya ra kanas babaw lubi. Gusto lang guro action art makakita sang sang view sang iban nga lugar guro? Ti kung gusto ya magkita ang iban nga lugar, okay man na. Sure ka nga sanggot lang dalaya? Sanggot kay na gin ya pato mo gin walak-walak kaya patos babaw kay na. Uya man sa teleskopyo? Kung nagambal sa kay na nga kinanlan mo, kung magambal sa nga teleskopyo, ti araman pulis tama atag sa teleskopyo. Ti muna siya ang sitwasyon action Marlon wala ang mga barangay official wala man mahimo ang rescue team gani nga DRM mo di wala man mahimo ang lain pagidi kay balsang Bureau of Fire and sila makadto kay kulang sila tawo kuno. May action art na nga daw special team siya. Bureau of Fire Protection may daw special team na sa nga gin-trained sa muna nga rescue operation. Hindi na pwede action art nga magmatumato lang ang taga BFP nga sa kaon nila, ang balon nila basi kon ano pa matabo siya na sa uli. Dapat trained gid na. No? Ti pangitaan ko action art sa malapit dara nga banwa o sudad nga mayara sang BFP personnel nga trained sa pag-rescue. Oo, kaya actually ang province ta mayara na mo. Oo, depende kung ano ang mangin resulta sa ila sinang istoryanay isang PNP kag Bureau of Fire kag rescue team sa Calatrava kung hindi pag ito sa manaog kay ti ambal sang parinti sang utod nga si Antonio ti sir kung ano gid mamatabo na da siya kag kung di gid man sa manaog kag maglumpat sa patay sa ti batunon na lang na namon. Uy. Oo. Hindi damo action art pamagin amo. Damo pa pamagi daw nga pwede na sa mapapanaog. Damo pa. May nagambal ganito kay na nga nga mando naog na da pakasalta. Babae. Babae. Atong naghasilin to dalaga to. Oo, dalaga eh. Pure nga dalaga. Oo. Pero napiho to nga nakabati si Armando. Basi wibla. Nakabati. Dapat pabation gid siya basi pagligot pa man ng pinsar niya. Amo gani man kay ti para lang mabuligan kun ano gid magusto ti basi gusto yung mga sawa ti. Gambal man to kay na damo ga lambal nga naog na da pakasalta. Do I get the response, Armando? Wala gid walang pakialam sa buhay. Balong ka pa nga puli na to kay ano na paniudto na. Ginapapuli ang mga tao. Oo, napapuli ang mga tao. Bisiling ko ganito, may una-una pa man sa nga Mayo. Nagasabat man sa. Okay ba nasabat niya? Nagasabat. Ika-22, pizza 22 sa Bangson Nelson, Sabado,
amo ni sa mong ika-4 nga adlaw nga pagtenerya. Oo. So buwas Domingo ika-5. Ika-5. Oh, kung hindi pa gid sa da magaling at magutman gid sa Mayo da. Sige na hulat ya guro pag-abot ni ni Presidente BBM. Manaog sa. Kag ipatura-turan. Ang question ko, Son Nelson, si Momne. Kung pagkaon, why sa problema, ni Bila? Okay, may lubi. May lobby. Oo. Makakaon sa butong. Oo. Butong. Ang bagangan, di man pwede makaon. Oh. Ang paklang, di man, di Bila? Oo. Imuon niya na lang, imuon niya lang, ganina, ng sakyan niya kag magduyan-duyan punta. Kung ilim doon, why man sa problema? Why man problema. Bastante ba ng tubig sa butong? Oo. Ang question ko, aksondal sa munisimo, abot lang ko masabat mo. Oo. Sa sulod sang 4 ka adlaw, nga pagtiner niya sa babaw to, ina kun wagin sa daog-daog, paano sa magpamuhin? Magpa? Ha? Ati, ang ako niya ganilang tao, siling ko kay na, siling ko paano ni Saman, tumagsige ni sa inom karon sang butong kalubi, mabatyagon gini sang tiya niya, maano ni sa mapapiswit. Kung pangihi, guro may problema kay pwede lang pangihi niya kon gabi, guro. Oo. Matulog mo lang sa, mo lang sa dalom. Daw ulan lang sa dalom. Oo Pero ang question, magpamuhin sa. Siguro, ate... Kailan ko ba, sige panaog-naog, guro na. Ha? Palo pa na, guro kung may tao. Ate, kung ara ka sa babaw sang lubi, Action Marlon, kag magpungko ka sa duwa kapalha, kag maghakpo sa lubi, di daw pwede na, guro. Sige na. Okay na. Kung namo pa na. Ano pa na karon malabutan? Di lang tawag ta niya. I-update ta lang ang aton sini nga mga tagpalamati kung ano na natabo sa kay Armando Purisima, kung nanaog na siya, kung wala pa. Kay ti ginabantayan man sang iya pamilya kag mga opisyal. Ti ambal nila, sige lang sir. Kung manaog gid sa mas mayo man, ti kung mag-imuon niya gid man ang hindi mayo da, ti okay lang kami batuno na namon. Himuon liwat akson Nelson ang isa ka negotiation. Pwede damo pa sang mga pamaagi kay sugiranda ka Sondels December 2020 sa may barangay zone 12-8 Talisay City. May lalaki man sumaka hindi diyang isakaan niya di lubi santol tugin sakaan niya. Ara sa babaw galing 16 hours lang sa asa sa babaw nga nagtener sa 16 oras. Makalapit man sa kadlaw. No? Na-rescue to siya. Na-convincer sa magpanaog. Kag tita, damo ya kun santol, damo kaya masakaan mo. Saylo-saylo to sa nga. Saylo-saylo to. Tapos, Inang lubi. Damo ya matapakan, pero kung lubi ya sa kaon mo, isa lang imo lagyan pasaka, isa man panaog. Delikado, no? Tapos magsaka atos babaw, tagaon niya katos ang iyang sanggot to, timano ka. May sanggot todo, kaya delikado. No? May lang kung wala sanggot la. Oo. Okay pa na. Wete, sige. Para sa aton nga tagpalamati, rest assured nga ma-update ka mo sa kung ano ang sitwasyon sa kay Mr. Antonio Purisima nga tubtob sa karon 4 na kaadlaw nga nagapulungkuon sa babaw sang lubi dira sa may barangay Dules. Report para sa Action Firing Line. Nelson Patinyo na sa balita na sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Action Firing Line. Amo nang ginasiling nga kon tadlong lang ang pinsar sa isang katinuga mga kakson, di kanya maghimo sang hindi amo, kag hindi kanya maghimo sang bagay nga makapalibog sa pinsar sang tawo mo, di ba? Aksonan okay na lang akson no problem na sa kalatraba PNP, no? Bayon na lang gani ni kalatrabaya kay saka lang sa lubi ang ginimo niya. Mayon na lang ni, no? Ang iban gani mga kakson kapanghalit pa sa ila sa nga isang kapareho, ginimo nila. May ara nga nagapang hostage. Di ba? May ara nga ginapilasan niya ang kaugalingon niya. Kaya iba naga-commit sang suicide. Ang natabo ni sa kalatraba, hindi man kita makasiling nagutman ni siya. Nga kay ti ara sa babaw lubi, pwede sa makakaon, kag pwede sa makainom. Action Firing Line. Pero kapati kita nga may dalom ini. Nga gina problema mga kakson, kabay pa nga mapangitaan ni
Hindi pwede nga pabayaan na lang ni isang pamilya kay tawo man nimo, miyembro nila ni isang pamilya. Kabay mapangitaan sang pamaagi. Damo sang pamaagi para nga mapapanaog na siya, no? May ara sang sanasalintra. May ara sang rescue team nga trained sa mo sida nga bagay. Kabay pang buwas marisolbar makapanaog na siya o kung sa masunod nga adlaw kag hindi na madugayan. Action Firing Line. Alas 8:41 Action Radio Philippines Standard Time. Standby. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Sa live stream ta, balikan ta na kabalitor sa ato sa live stream. Salamat kido si Levi Gilogo, si Elvira Gilogo, Jonalyn Advencula, si Felizi Benzola, Virgil Olpinda, ari kami si Lynn Holmes, keep safe. Salamat kid. Helen Isco Sarita, monitor watching from Borsia. Okay, Felizi Benzola. Jose Mongcal Torilla Araman, Ray Flores Baryoga, salamat. Marilo Travilla Catinoy may gabi. Si Andy Salodares. Good evening. Kung hindi da siya madaog, tirohon tirator. Galing kay ti basi kung balita naman lawas niya, no? Sige, hulaton tara ang ina nga balita, no? Alas 8:42. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kaladlawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay! Ari, amo na po nang si mama wala di atos sa Bacolod. Sa akong birthday gani maabot ako lang sa balay. Pero kamusta man? Ako na would like may ara gid na butang sa module nga i-search mo tapos bala may ara nga ilang taon mo sa YouTube. Di way ka man gamitan. Ti laktawan lang nanay. Tapos ano naman, Brown ng Dason. Brown ng Dason, singa nga pasensya ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ko sa akon nga friend kasi Regine bala. Sa kay ay. Nangulam ka cellphone. Nangulam ko sa imo. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook. Bali, paano ka nakabalo nga may... Hindi kasi sugad ni Lola sa akin. Siya nagtulong sa akin nga, kamo bala, nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Oo. Yun ang bala nga, isulat ko kung anong imukon. Ng pag sa page, i-like, i-share. Pinasunod mo tanan ano? Isunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na na makadaog ka? Wala, pagid kay daw. Gusto mo ako do, ano naman daw, gusto ko, basta, hindi ko parang siya ma-expect nga madaog. Wala nga ma-invita siya sa ARB 4-piece lang. Amo na gani pagkabati ko kay Pizza Langga, ari ay pamati ka mo. May gin-offer ang Action Radio sa mga 4-piece na kumpos nga eskwela. Primary kag secondary ka mo na. For, bugtaw. I-record sa ang kinanglanong kapatitikbar ka na. Yung pukaw ko niya. Karoon na siya sa umuwan kung umanaki. Update mo na siya. Matinandao na siya. Damo to, nogin na siya. Niya padala ko na tula hasta imo mga klase ko makadaog ka man rapo ko. Tutugan ko palala.
Tisiling ko sa iya, ako bala, kung ano ang akong ginatulog sa iyo mo, ikayuan mo na. Pagdaswan, ang Aksyon Radio, amo na siya ang toy-toy sa akon. Manakabati ako kay tungod, nga idol kong Aksyon Radio, nga permi ko na pamati hasta magapon. Kung itandaan ko nga program nila, mga angkormanda, tisiling ko pasalamatan tagi ng Aksyon Radio. Kaya pag-upin sang panawagan, nabatian ko dayon. Kag nabuligan, kag nadala ka sa tampay. Dapat mong ginanga pamasalamatan ang Aksyon Radio, ang tanan nga reporter diratay. Kung wala ako nagapamati kami sa Aksyon Radio, wala kakaabot sa premium sa Aksyon Radio. Kaya wala kita kapamati. Tungod sila kay ara ako sa Aksyon Radio, maskin gubaon na nakabati ko. Iyan na tanong sa Diyos ang pag-ubay nga pamati ka kay nga mo ito nga pag-abay kong pwede sa lang agi kaya nga mo ito. Imanak na dako na bulig siya. Kabulig gina siya kay magamit mo sa module mo. Di, kung sample, mag-research ka mo. Hindi ka na mabudlayan. Nga maka-research ka na. Sige, ano pasalamatan ka? Madam, nga salamat sa iyong action, John Diaz, sa tanan-tanan nga sa action. Madam, nga salamat sa inyong cellphone sa bong dapat pa ka mabuligan. Okay. Ano naman, message mo sa iba nga mga estudyante? Para sa iban man nga estudyante, hindi man ka maguntat kay tanan-tanan may pagsubok man na mo. Di basis na son, inyong one time nga makaswerte. Makadaog. Ano ang balong kay Lola mo nga siya nag-ano sa inyo? Siya ang nag-ano sa akon nga masiling nga mapadalaman sa istorya. May gusto kay hambal sa iya, pasalamatan na be. Last, salamat na. Ay, tangan sa iyo, naka-cellphone gid ko. Tulungan. Ano man nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginato tuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok nga tawo sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ikaw bala nagahuragaw kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa
kasolusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix kla sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanong, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa aton katulugon malikawan o kon madula. Hoy Pang, to palala na nasang ubo mo ha? Kapa-check up ka na? Positibo na na? Wala medyo malalang tutunlan ko, pero hindi ni TV Oops! Di ka sure. Kabalo-kabala nga ang tuberculosis o kung TB amo ang masakit sa baga nga makuha sa mga mikrobyo sa hangin. Ang ini nga mikrobyo nagadulot sang ubo ukon pagpangatsi sa tawo nga natapikan sang masakit. Ang amo nga sahi sang sakit makalaton paagi sa paghaklo sang mikrobyo ukon na Mycobacterium tuberculosis. Pero, danay ka, ano bala ang kinalain sang TB kag normal lang nga ubo? Mayo kay namangkot ka. Ang ubo, amo ang reaksyon sang aton nga lawas kung mairitar ang aton nga tutunlan. Normal lang ang panalagsa nga pag-ubo, apang kung wala na iniuntat kag nagagwa na ang iban nga mga sintomas, pareho sang budlay nga paginhawa, pag-ubo nga may dugo kag plema, dira ika na mabalaka, kay ina tanda na sang malalang nga klase sang tuberculosis. Hala, tuod? Paano ko makasigurado kung may TB na kuhaw? Siyempre, mapacheck up ka pero may ara man Japon mga sintomas nga pwede mo bantayan para mabalaan mo kung TB man gid ang imo ginabatsyag. May ara duwa ka klase sang TB, ang latent kag active nga TB. Ta latent TB may ara ka TB infection pero hindi aktibo ang bakterya sa imo lawas kag wala mga sintomas. Dugang pa hindi ini makalalaton. Apang pwede nga maging active TB ang latent TB kung pabayaan kag hindi dayon pag-aksyonan. Ang active TB naman o kung TB disease, amo ang klase sang TB nga makalalaton. Ari ang mga sintomas kung may ara ka active TB. Sobra 3 ka semana nga pag-ubo. Gaubo, dugo, kag plemas. Gapalanakit nga dughan kung mag-ubo kag maginhawa. Gahilanat, gapalangurog, gapamalhas kung gabi, kag wala gana magkaon. Pwede man maapektuhan ang iban nga parte sang aton lawas. Ang aton nga kidneys, spine, kag ang aton nga utok. Pero hindi ko kabalaka Kay bisan pagalakta ang TB kaangay sang kataro kag tangkaso, hindi inituman nga makalalaton None is better than cure, gidya. Speaking of prevention, damo ka pwede himuon para malikawan ang ginatawag na TB disease. Kung ikaw may yara infection o kung na-expose sa tao nga may infection, pwede ka gidya ka-check up kag kapareseta sa imo doktor. Dugang pa, ang mga tao nga masami kag hapos malatnan sang TB disease, amo ang mga masunod. Mga may HIV infection, mga nagakaagilatnan sang TB, mga nagagamit illegal nga droga, mga lapsag kag mga kabataan, mga tigulang kag mga may masakit pareho sang diabetes, pila kasahi isang cancer, kag syempre mga malnourished. Pag pangalagad, nagamat-amat subong damo ang pagdagsa sa mga tao sa mga maskara festival sites. No, sa nga Sabado mga kakson, Sabado nights ganaan. Sabado nights sa sunod sa Bacolod, damo gidman. Sang nagalinambiyong mga kakson talabi na sa mga balay kalanaan, balay ilimnan. Action Firing Line. Last 2 days, subong mo, October 22, no, antes matapos ang mga aktibidad dara sa may Bacolod City Government Center mga kakson. No, may nagapadayon, no, nagumpisa na ang dance competition sa electric maskara, no? Sa kada maskara sites mga kakson, sa kada maskara sites, makit-an gid naton ang
masaraaw nga sitwasyon. Ti electric maskara, lights ang makita ta mga kakson. Ha? Tahom sang mga suga nga nagasiliga subong dao sa the Upper East Campion ho. Kag madino agon ang mga suga nga makitanda subong. Labi na gid sa subong nga gabi mga kakson. Ti ang kompetisyon sa ginatuwag nga electric maskara isa ni sang ginadagsa subong sa mga tumaranaw. Ha? Porte kasanag gid dara sa may Bacolod City government center subong gid. Magamo sila nga sahi sang festivities mga kason. Pinaka-importante din ginatawag nga power supply. Action firing line. Ang elektrisidad bla nga maning nagahatag sang kasanag bisan aga gani o kon hapon man kinahanglan gihapon ang ginatuwag nga elektrisidad kay damo sa mga negosyante na subong ang ila silang negosyo gakinahanglan halos 24 oras na gakinahanglan sang power sang kuryente. Action firing line. Firing line. Di sa nabilin nga duwa ka adlaw may ara sang pagpasiguro man ang Central Negros Electric Cooperative Macacson, no? May ara sila assurance sang uninterrupted power supply. No? Galing kay kung kisa ang trouble ang ginatawag hindi ta na malikuan. Por mas mayo na lang kay may ara sang ginpa-alerto, ginpang-deploy nga mga service crew ang SEDECO mga kakso sa nagkalain-lain nga mga lugar. No, dari sa Negros Occidental. Sige lang, pabawasan tani ko na lang alang. Action firing line. 57 minutos na kaligad sa tak ng alas sa 8 Action Radio Philippine Standard Time. Kabay pa, samta nagadalom ang kagabihon. Kabay unta nga mangin masadya lang ang kahiwatan sang last 2 days sa highlights sang Maskara Festival subong nga gabi. Action firing line. Sabado nga pangalagad sa inyo sa nga palatuntunan October 22, 2022 Action Firing Line. Magatakop naman temporaryo. Salamat gid sa tanan-tanan sa mga nakigbahin. Nagupod sa ato sa nga pagpangalagad sa karon nga edisyon. Action firing line. Tangalan sa gihapon sa ato sa mga aksyon na unit reporter sa News Center Action and Defensor dari sa Technical Control. Kapon ato na aksyon na Henry Pulgado with aksyon na Christian James Binares. Ako naman, aksyon na Marlon Hinubaya. Thank you for watching and thank you for listening. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio.